Gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos sa kaligan sa tak ng alas 5 sa hapon, maing hapon mga kabombo Negros Occidental, syudad sa Bacolod kag bilog nga Western Visayas. Nagaplag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sa Webes, Oktubre 3, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin 33 dias na lang Pasko na kakaroon. Dito na kita sa ato sa ring mga headlines. Masobra isa ka kilo nga suspected shabu na recover sa bypass operation sa Barangay 1, Bacolod City, Kainas ang kaagahon. 27 anyos nga nakuhaan sang 8.5 million pesos nga shabu sa Barangay 1, Kainas ang kaagahon. Drug surrenderer kag nakaagi naman priso bangod sa illegal drug case. Kaupod ni Alvin Cristales nga nadakpan Kainas ang kaagahon, probationer man sa kaso may kang tanan sa illegal nga droga. Mga manunudlo sa Rizal Elementary School nga nagareklamo batok sa principal nga si Cristina Himora hindi kontento sa rason sang division office sa hindi pagsaylo sa iya. Pila ka mapunong barangay sa Bacolod hindi pabor sa postponement sa barangay kag SK elections. Mga evacuees sa Himamaylan ginbisitahan ni Governor Bong Lacson kag DSWD Undersecretary for Special Concerns Vilma Cabrera. Kag karon mga kabombo, lito na kita sa mga detalye, kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagako naman si Bombo Ponce Espino, 8.5 milyones pesos nga balor sa suspected shabu ang nirecover sa mga miyembro sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office sa bypass operation nga ginparigayon sa Purok Bulinaw sa Barangay 1, Bacolod City mga alas 4 o kon pasado alas 4 Kainas ang kaagahon. Ang subject sa bypass amo si Alvin Cristales, 27 anyos kag residente sa Purok Lizon sa Barangay 1. Apang kaupod man sini sa balay si Regina Iscosio, 44 anyos kag residente man sa Purok Lizon sa bahin sa Barangay 1 diri sa Baya, Syudad sa Bacolod. Ginpatigayon ang buy-bust operation sa ground floor sang balay nga ginaarkilahan ni Cristales na recover sa posisyon ni Cristales ang 1,250 gramos nga shabu nga by market value nga 8.5 million pesos. Sa interview sang Bombo Radio kay CDO Head Police Lieutenant Joven Bogato, nakabaton sila sa impormasyon nga may nag-abot nga droga sa lugar. Gani gin-validate ini kag na-identify ang target nga si Cristales. Tubtob nga nagbanilagon ang nasabit ka bypass operation. Si Cristales ang nadakpan sa bypass operation sa tuig 2017 apang nakagwa sa tuig 2020 bago sa plea bargaining agreement. Si Escosio naman ang nadakpan sa tuig 2020 kaya nakagwa sa tuig 2021. Santo sa impormasyon nga nadawat sa Nanday Mugato sa La Carlota pa ginakuha ang droga kag ginadulong diri sa Bacolod. Suno kay Mugato mahimo nga preparasyon na ini para sa Mascara Festival. Si Cristales suno sa CDO Head ang nagadistribute sang shabu samtang si Escosio naman ang nagatago sang supply. Santo sa impormasyon 2.4 ka kilo sang shabong nagabot nga ni Cristales sang Martes sang kagahon apang masobra 1 ka kilo na lang ang ila na recover. May nabaton kita nga information na may nag-abot diri nga illegal drugs. Ginpa-kuan man nato ng aton mga asset kag sa bulig man sang mga residente diri sa aton nakahaboy man sila information. Gin-validate naton, na-identify naton ang atong target. Tapos nagkanda kita sang buy-bust, ari na successful siya gid ang pandemic.
Ang kamay sa pagpahag ni Police Lieutenant Joven Mogato ang tagpumuno sa CDEU. Samtang sunod diri nagbakal sang shabu o kung nagbakal sa shabu kag hindi man sila magkaupod ni Cristales sa illegal nga negosyo. Si Escosio ang may ara sang duha ka mga kabataan. Ginpanginbulahan naman ni Vice Director Police Colonel Thomas Joseph Marti ang CDEU sa madilag-on nga operasyon. Sunod diri nagbunga gid ang pagtinguhan na Mogato kag dako nga volume ang na-recover. Nagpanawagan naman si Martir sa mga nagaduso sa illegal drugs nga untotana ang illegal drug activity bagod maabot gid ang tiyempo nga sila ang madakpan. Yes, the coordination is always there, especially subong may maskara kita. We have task units na create kita task units, no? Ang aton maskara is, ang aton implementation is whole of nation approach, dala ng ports, seaports, airports, dala na sila sa aton task units. Ang kabay sa pagpahag ni Police Colonel Joseph Thomas Martir, ang direktor sa Bacolod City Police Office. Samtang anay drug surrenderer ang 27 anyos nga manughimo sang figurines nga nakuhaan sang 8.5 million pesos nga balor sang suspected shabu sa bypass operation nga ginpatigayon sang City Drug Enforcement Agency sa Purok Bulinaw, Barangay 1, Bacolod City, kaina sang kaagahon. Sa interview sa Bombo Radio kay punong Barangay Cesar Relios Jr., nagsungka si Alvin Favon Cristales sa Bacolod Police Station 3 sang tuig 2020 paagi sa Oplan, Tukhang. Suno kay Relios, iyan ang ginatugyanan si Cristales nga untaton ang illegal nga gawi apang sa karon aresto ini nga nagabaligya sa illegal nga droga sa ginaarkilahan nga balay sa Bulinaw. Pahayag ni Relios nakibot ini nga dako nga balor sang droga nga nakumpiskar sa ginapatigayon nga bypass kung sa diin siya ang subject. Sunod diri mayara sang pamilya si Cristales ka mga kabataan, gani mensahe ni Relios nga kabay pa nga maguntat sila sa paghimo sang illegal bangod hindi ini maayo para sa kabataan kag pangabuhi. Kay boti kami kay previous ang mga nagka-bypass hindi siling sa amugid niya kadako nga value sang droga. Istorya ko na sila nga kung ano ang illegality niyo kag ang illegal nga ginabuhat ninyo unta to na. Primero sang previous nga administration user lang isto, then nag-runner turn into high value target. So gabay pa nga mauntat na sila kay hindi ini mayo para sila pagpangabuhi para sila kabataan. Nabatian si punong Barangay Cesar Relios sang Barangay 1, Bacolod City. Probationer sa illegal drug case ang 44 anyos nga babaeng kaupod ni Alvin Pabon Cristales nga nadakpan sa drug bypass operation sa Purok Bulinaw sa Barangay 1, Bacolod City kainasang kaagahon. Sa interview sa Bombo Radio kay punong Barangay Cesar Relios Jr., si Regina Gorgiel Escosio ang nadakpan sa drug bypass operation sa tuig 2022 kaupod ang iyang abana. Matapos ang 2 ka bulan nakagwa ang mag-asawa paagi sa pag-avail sang plea bargaining agreement. Sa gipergayon nga surprise drug test, nagpositibo ang mag-asawa apang si Rina ang nakaluwasad to bangod nga wala nadagdag ang warrant of arrest sa iya. Payag na Relios nga may maprograma ang barangay kaangay sa community-based drug rehabilitation program kag rehabilitation and wellness program. Paagi ini agud nga o kon apang wala ini nagatambong sa nasambit nga programa. Ginatagan ni Relios ang offer si Escosio kung gusto sini nga magbaligya sang isda apang wala ini gina-comply ni Escosio. Sa karon ara na sa kustodiya sa Police Station number 2 ang duha ka mga high value individual. Sang nagforum diri ang parole and provision, ginpatawag na sila kag surprise drug test, so positive na 9165 man. Sini lang 2022 do mga 2 ka bulan sila nagawa. Na ginistorya ko gid siya nga gusto mo maglibod isda or unanong liburon mo da 5 ari lang ko di sa balay. Hindi ako makabulig si mo. Kung mag-surrender sila kag maggusto nila nga mag-CBDRP, so pwede gid ang barangay handa gid magbaton sila. Ang dugang pahayag ni punong Barangay Cesar Relios sa Barangay 1, Bacolod City.
Nagalaom ang mga manunudlo sa Rizal Elementary School nga nagahingyo nga isaylo ang principal nga si Kristen Himora nga hindi pagpadugayon sang division office antes hatagan sa nagakaigo nga tikang ang ilang reklamo agod hindi na maglala pa ang sitwasyon. Kaina sang udto nagatubang sa Bombo News Team ang 30 ka mga manunudlo sa Rizal Elementary School agod magpabutyag sa ang ilang nga hibubunod kay Christina Himora kung sa diin pila sa mga ini ang nagtulo ang luha. Suno sa mga iniwala sang problema ang mga policies nga ginapatuman sang principal basta hindi lang sila pagpakahuyan sa atubang sang madamo nga tawo. Suno sa ila hindi na sila pagtahaon sa mga estudyante bangod ginaakigan sila sang principal sa ila atubang. Suno kay Evelyn Manangkil tuman ang ilang nga pagpasalamat sa Bombo Radyo bangod madasig nga nakasabat si Assistant Schools Division Superintendent Reynaldo Hico sang sa ila complaint nga wala gid nagakaigo nga tikang sa sulod sa pila na ka bulan. Sunod na rin grant ni Hico ang hingyo ni Himora nga hindi magbiya sa Rizal Elementary School bangod asthmatic ini apang wala gid ginpamatian ang ilang yamo nga nagaapekto sa ilang medical condition. Suno kay Manangkil kadugay pa kun hulaton nila ang tikang sa Regional Office ng Department of Education. Mangod hindi makatulog si Manangkil nangin hypertensive ini bisan athletic ini sadto kagintugyanan sang doktor nga mag-leave sang 2 ka bulan. Nagahibi ini samtang nagapahayag nga apektado na ang iya pamilya bangod successful na ini sa iyang career kag pamilya apang wala sila sang bilis sa treatment ni Himora. Sunod rin nagasakit ang iyang buot bangod wala ini nagkulang sa pagserbisyo sa eskwelahan kung sa diin kay Himora ang credit. May isa kation suno sa iyang gintawgan ini ni Himora alas 11 sang gabi kaginsugo nga mag-obra sa nga dekorasyon sa eskwelahan gani nagpadulong ini sa Rizal Elementary School alas 3 sang kaagahon upod ang iyang nga bana agod nga mag-obra apang kay Himora ang tanan nga pagdayaw sang division office. Sir, ano naman, please lang, hatagi man kami isang amon. Saan man attention, sir, ang amon siyang prison. Kung kay Ma'am Himora, ginatagan yung prison, ano naman ang siyang prison namon, diri, sir? Amo lang gina, sir, ang amon. Gusto man ni sir namon, maulang pa kami, sir, sa region kung saan o kami hatagan, attention. Kaya wala kami lakas sa bumbo, sir, wala kamugani agad nagsabat, diba? Nabatian si Evelyn Manangkil, manunudlo sa Rizal Elementary School. Sa kaangot nga balita, nagapanawagan naman ang utod ni Evelyn Manangkil sa Division Office sa Department of Education, Bacolod City nga hindi napaghulaton nga mag-intra ang pamilya sa mga nagareklamo batok sa principal nga si Christina Himora. Sa interview sang Bombo Radyo kay Arnel Selvila, nagpasalamat ini sa Bombo Radyo sa pag-follow up sang ilang reklamo. Sunod diri kung tani pamatian man ni Assistant Schools Division Superintendent Reynaldo Hico ang ilang reklamo kag hindi na paiparagat pa sa Regional Office. Sunod rin nagalain ang ilang buot kag nagabatsyag sang trauma samtang nagatudlo sa mga kabataan bagod sa ginahimo ni Christina Himora. Kung tani sunod sa hindi napaghulaton sa Division Office nga mag-entra ang pamilya sa mga manunudlo bangod mabudlay nga sa gangon kung magkinagamo na ang Rizal Elementary School. Nanigaan nyo na dahil aksyon para malang mag-ingaw man ang paminsaro namon. Kasi karo ka mag-intra na nakaroon, masarangan ta na. Hindi ta napagulaton pa nga mga ginamo sa Rizal. Kasi inyo lang mo, ilang aksyon. So mula na panawagan namon, mga aksyon nilang sir, ang amon, mga ginakuan. Kaya kabudlay na mag-intra tanan. Kamay sa pagpahag ni Arnel Selvila, ang utod ni Ma'am Evelyn Manangkil nga nagatudlo man sa Rizal Elementary School. Suno sa isa pagid ka manunudlo hindi makahibalo si Mora magpatawag sa ila sa opisina agud dito sa Rihon kung sila ang may kapaltahan. Suno diri gina-demand sa ila ang paghatag sang maayo nga pag-atipan sa mga kabataan gani kung tani hatagan man sila sa pag-atipan sa sini nga mga tinion. Matapos nga ginpermahan ni President Bongbong Marcos ang laying nga nagapostpone sang barangay Cagaski election sa masunod nga tuig, mayara sang nanugunan sa pag-idog sang eleksyon. Sa interview sa Bombo Radyo kay punong Barangay Noli Villarosa sang Barangay Tango, Bacolod City, wala ini nalipay sa pag-postpone sang 2022 barangay and SK elections, bangod nga mayara sang gusto magpadalagan bilang kapitan kag mga kagawad nga may maayo nga tuyo para sa barangay. Pahayag ni Villarosa kinahanglan nga imbestigaran ang mga barangay para mahibaluan nga ang kapitan man o kon kagawad nga wala nagatrabaho sang insakto kag gilayon nga pahalinon sa pwesto. Iya ginmensyonar ang mga kagawad sini nga wala sang may nahimuan nga mga ordinansa halin sang nagsugod nga nagpungko sa pwesto. Gani ginahinyo niya nga pagaintrahan sang DILG kag syudad ang pagpahalin sa mga katapo sang barangay nga wala nagatrabaho sang insakto.
gusto niya nga madayon ang election tungod nga kadamo man sa mga kandidato nga mga gusto mo papili kapitan nga mga maayo man tinutuyo sa barangay. Damo man ang kagawad gusto magpapili sa barangay nga maayo man ang tinutuyo. Dapat investigaran kami kung nag-perform bala kami sa barangay, maayo bala kami nga kapitan, maayo bala ang mga kagawad. So dapat ya further investigation sa aton DLG, sa aton nga city legal. Kung wala ka man na perform, may nagpalinon ka. Nabatian si punong Barangay Nole Villarosa sang Barangay Tango, Bacolod City. Masobra sa 3,500 ka mapumuloy usang 3 ka mabarangay sa sudad sang Himamaylan na nagapabilin sa evacuation center samtang wala pa naghatag ang Philippine Army sang clearance nga sarang na sila makapauli bagod may sporadic encounter pa nga nagakatabo. Kaya naginatag ni Mamalan City Mayor Raymond Tungson masobra sa 18,000 ka mga individual sa apektado sa encounter sa Barangay 3 sa Carabalan kag Kabadyangan apang masobra sa 3,500 na lang actual nga nagapabilin sa 3 ka evacuation center sang syudad. Kinasaaga na pregan sa closed-door meeting sa Governor Eugenio Jose Bong Lacson, DSWD Undersecretary for Special Concerns Vilma Cabrera kag mga city officials sang Himamaylan angot sa sitwasyon sa mga evacuees. Gindubilian man ang media nga magsulod sa evacuation center sa Barangay 1 Bangod. May rasang mando ang nga hindi sila makapasulod. Suno sa nagabantay may mando ang local government unit nga hindi makasulod ang makatapos sa media. Samtang gidatag naman sa Commander sa Infantry Brigade kasi Brigadier General Inocencio Pasaporte nga wala sila sang mando nga hindi pagpasudon ang media sa evacuation center. Wala man sang ideya si Lacson kung sino ang nagmando nga hindi makasulod ang makatapo sang media. Samtang pilason ang 15 anyos nga lalaki matapos ginluthang sang 36 anyos nga tricycle driver sa Purocubay, Barangay Talok, Bago City, Negros Occidental sang Martes alas 11:30 sang gabi. Ang biktima nga minor de edad ang wala lamang giningadlan samtang suspetsado amo si Virgilio Makilan, 36 anyos, tricycle driver kag residente sang nasambit nga lugar. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Staff Master Sergeant Mars Anthony Luto, officer in charge ng Bago City Police Station, naghimo sang disturbance si Jason Malikian, hinablo sang suspetsado sa guwa sang balay sang biktima paagi sa pagpatunog sa iya motorsiklo. Bangod diri nagwa ang amay sang 15 anyos nga si Rodjon Menendez Sr. kagin komprontar ini apang ginhangkat naman ni Malikian ang amay nga magwa sa ila balay kung siya ang maisog. Nagwa si Menendez Sr. bitbit ang baratiya apang ang suspetsado nga si Makilan ang hinali lamang nga nag-abot, bitbit ang sulpak kag siya ang ginluthang. Nakailag si Minente apang naigo naman sa tiil ang 15 anyos sini nga bata nga lalaki nga yara lamang sa iya likod. Giliyon nga gindala sa Bago City Hospital ang biktima kag sa karon outpatient na samtang nakahunong naman sa Bago Police Station ang suspetsado. Ang biktima ini mahawag gintiro gid si Rodjon Menendez Sr. amo ning amay pero ang maigo ang iya bata ang suspect naman ni si Virgilio Makilan Makilan ang iya nga apelyido kag middle name pareho lang Makilan 36 anyos ng edad. Nabatian si Police Staff Master Sergeant Mars Anthony Luto, officer in charge sa Bago City Police Station. Sa ato sa katapusan nga balita na kilala ng bangkay nga nasapuan nga nagautaw-utaw sa Imogaan River sa Proc Santo Niño sa Barangay Fabrica, Sagay City sa October 10. Manumduman nga nakita ng bangkay sa nasabit nga suba sa Lunes ka ginapatihan nga bago pa lamang nadulaan sa kabuhi isang nasapuan bagod may mga dugo pa sa ilong. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio gina-identify ni Rubilin Moso iya hinablos nga babayi. Biktima nga si Brendo Di Erio, 55 anyos, single, kag residente sa Barangay Hinubunob sa Escalante City. Gin-claim man sini ang bangkay nagikan sa Alfredo Marañon Desico Memorial Hospital. Agod nga mahatagan sa nagakaigo nga pagbulong. Suno sa investigasyon sa kapulisan, wala sa foul play sa insidente. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa tak na 5 sa hapon mga kabombo. Ato na panambalikan ang mga headlines. Masobra 1 kilo nga suspected shabu na recover sa bypass operation sa Barangay 1, Bacolod City, Kainas ang kaagahon. 27 anyos nga nakuhaan sang 8.5 million pesos nga shabu sa Barangay 1, Kainas ang kaagahon. Drug surrender kag nakaagi naman priso bangod sa illegal drug case. Kaupod ni Alvin Cristales nga nadakpan Kainas ang kaagahon, provisional man sa kaso may kangtanan sa illegal nga droga. Mga manunudlo sa Rizal Elementary School nga nagareklamo batok sa principal nga si Cristina Himora, hindi kontento sa rason sa division office sa hindi pagsaylo sa iya. Pila ka punong barangay sa Bacolod hindi pabor sa postponement sang barangay kag SK elections. Mga evacuees sa Himamaylan ginbisitahan ni Governor Bong Lacson kag DSWD Undersecretary for Special Concerns Vilma Cabrera.
There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, sa aton sa nga Christmas countdown, 33 dias na lang, Pasko na. Kag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papod na pagpumati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag standby na sa Bombo Report sa afternoon edition na po sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis. Kagin padala sa isa sa mga kodetag permatisang Bombo Radio Bacolod. Ginbasa ni Bombo Daniel Acciones may titulo Principal. Sa iban, siya kunumayo. Apang sa iban, hindi naman siya gusto. Gani siya ang nagapangatubang sang reklamo sa madamo niya nga mga manunudlo. Ginakusaran nga nagapangyaw-yaw kag ginapakahuyan mga manunudlo nga wala niya magustuhan. Kay man kuno siya madamo koneksyon, gani wala madlok bisan sino man ang iya at tubangon. Siya ang ginreklamo halin pa sa bulan sang Mayo. Apang wala ginaktuhan, gani mga manunudlo nag-alboruto. Base sa division office, siya bakod kayo. Siya ang gintingwaan nga pasabton sa radyo. Kay sa radyo man nagkadto ang tagreklamo. Apang iyatingog wala gid nabatian. Gani siya sa kahanginan ginhimo nga sumsuman. Kung natabo man ang kaangay sini wala sang dapat basunon. Mga tagreklamo pamatian lamang sila amo ini ang ilang handom. Division office dapat magahatag sini sa nagakaigo nga atensyon. Kung matuod man ang akusasyon, masubukon aton nga paminsaron. Principal dapat magagiya sa mga manunudlo, hindi kay gubon ang ila sini pagkatawo. Ang ini nga pangunahunang pananawa naging padala ni Lourdes Casipli sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sa Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, ang pangsalos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton